Wala magpinsar ang isa ka virtual assistant nga ang pagbutang niya sa pop-up nga coffee shop sa higad sang dalan ang nangin rason sa pag-usbong sang turismo sa ini nga lugar. Ini ang katuan ta sa sini nga episode. Sa sini nga malapad nga kahilamunan nga nagatubang sa mga bungyod, nagadalas ang iya nga idu ang virtual assistant kasi Aiko Zeus Flaviano. Malapad, mahangin, mabugnaw kag relaxing sang view. Naga-walking sila diri kag nagahampang sang iya nga idu. Napinsaran niya nga what if butangan niya sang kapihan ang lugar kay manami parisan sang mainit o kun matugnaw man nga kape ang matahom nga view kag atmosphere sang area diri sa may Hacienda Maruha sa Barangay 9 sa Banwa sang Isabela. Paano kayo nakarating dito, sir? Well, to be honest, winuha ko po yung golden retriever ko dito. Nag-walking lang ng dog? Yes. Tapos? I mean, ilang beses na po kami dito kasi naglalaro yung aso ko sa mga baka pa. Oo. Naisip ko na gandang gawa ng kapiyan kasi ang ganda ng lugar nila. Yes, I agree. Oo. Ang iya idea, napangitaan niya sa pamaagi nga matagaan sa katumanan. Nagpatudlo siya sa iya nga bayaw sa paghimo sa kape kag insuguran ang pop-up nga coffee shop. Hilig niya man abi ang kape. Sa una nila nga adlaw, nangin maayo man ang income. Pagkasunod nga mga inadlaw, nag-ayo pagid nga nag-ayo. Dugay-dugay, nakibot na lang siya nga naging instant na nga tourist spot ang area. Nga 3 weeks ago, sila man lang ang naganegosyo. Does it feel na para kayo naging trendsetter, kayo nagsimula na magdala ng tao dito? Nakaka-proud yun. Kasi hindi naman namin expect na mabuong talaga ng gano'n. Oo. Then, ayun nga. Swerte na lang siguro. And happy rin kasi ako kasi dumami na yung tao. Oo. Ang dami ma-appreciate ng lugar. Hindi lang yung coffee namin. Sana lang hindi sila magkalat masyado. Oo, i-preserve yung lugar. I-preserve kung gano'ng kaganda yung lugar. After 1 week, nagtuhaw man ang iban nga mga negosyante sa lugar. Pati gani ang manugmay sa plaza sang una nga si Saldi, nagsaylo naman diri. Mas okay kuno diri ang income kung ikumpara sa plaza. Mga pila man makapaubos mo sa isa kadlaw ka mais? Naraman pagpaubos 30 bil. 30 bilog, naraman nga 50, may mga tariyas. Tiro na ko na yan, 30 ka 50, nako na ako numero. Kag after 3 weeks, gindagsa na gid sang tawo ang lugar. Sino man abi ang hindi malingaw nga sa malapad nga kahilamunan, may mga bungyod nga relaxing sang view, kag sa piyak mo naman, nagapangilay lang ang bulkan Kanlaon. Malapad kag mabugnaw. Gani pagpatak sang alas 4 sang hapon, amat-amat nga nagaset up sang ilang mga lamesa ang mga negosyante. Amat-amat nga nagainabot ang mga local nga mga tourists. Bata, teenagers, pati tigulang nagakadto diri. Ang ini nga pamilya halin pa sa binalbagan kag ikaduwa na ini nga tion nga naglagaw sila diri. Nami ang view. Ikaw ya ma'am, tapos siya ruman din, nami ang kaman din? Tawhay. Hangin. Mga 5 to 10 minutes away lang ini abi sa town proper sang Isabela. Sa dalan pakadto sa Tinungan ukon pakadto sa shortcutan Paghihulngan City sa Negros Oriental. Bangod 4 lanes ang dalan, gintawag na ini nga 4 lanes ang Isabela. Wake up and smell the roses in the tequila. The rim is salted by oceans far, far away. I know soon the party's over, but I just wanna stay and pick up my guitar and play.
this night have to end. Said I'm not ready, no, no, I'm not ready, no. Can't we just live it again? And in the sea's reflection, the moon is dancing. And if you listen close, the stars sing along. The night is never over if I still hear its song. Its melody plays in my bones. Naging malapad nga open picnic grounds ang area. May nagagitara, may naga-volleyball, may nagakape, nagakaon kag may pamilya nga naga-enjoy. May nakamuno lang ang mga netizens nga for safety purposes mas maayo kung wala lang tani sa dalan ang mga tawo kag ara lang sa idalom. Isa man siguro sa mga dapat i-consider kay nagadamo ang tawo sa lugar. Si Aiko naman nagapangabay lang akong tani ma-maintain ang katino sa lugar para ang tanan padayon nga maka-enjoy sa sining area nga libre man lang para sa tanan. Kung kisa hindi mo na kinahanglan pa magpakalayo para makakita ka sa matahong nga view kay man ari lang ini sa palibot na kinanan mo na lang i-explore. Para sa lamang diri sa Barangay 9 sa Banwasang Isabela. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Rooming, i-follow mo nga Facebook page ng YouTube channel Digicast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subado kung iniyang Tripping Rooming.